Maayad-ayad nga adlaw, good morning sa tanan nga mga kauturan aton kag kaabyanan nga nagasakdag diri sa aton programa sa Kamatuoran Pagatunan Ministry kag nagapanumbalik kita diri sa YouTube channel naton diri sa pag-broadcast naman no sang pipila ka mga butang nanungod sang nagakatabo subong sa aton diri pungsod sa Pilipinas kag subong man ang mga tanda na gid man sang pagkari sang aton manluluwas mga kapagtuon no. Kung sa Tagalog pa malapit na yung pagbalik no, pagbalik sa ikalawa ng ating tagapagligtas na si Jesucristo mga kapatid. So sa mga kapagtuon naton dira nga kung diin man kamo subong kabay pa nga malambutan kamo sining aton nga pagwaragwag diri sa aton sa YouTube channel naton diri mga kapagtuon no kag welcome back no sa aton diri nga pagbalik no isa ara kita sa ginatawag nga mga kasakuon kisa katamaron man no nga maghimo sang video kay ti siyempre kung ikaw ang isa ka content creator nga kaangay sini ikaw ang videographer, ikaw ang direktor, ikaw ang anchorman, ikaw ang anong panawag ni? Ikaw ang host, no? Ikaw man ma-edit, ikaw man ma-post, no? Via YouTube or Facebook mga kapagtuon ti amoy na ang obra sang inyong alagad kung ning kaso nga maghimo kita sang video presentation nga kaangay sini so pagkabudlay no pero ti sige lang para sa pagpalapnag sang kamaturan sa Ginoo kinahanglan mainagwantahon kita kag mainantuson kita sini mga kapagtuon so alagad ninyo karon Brother Gisrael Kihong kag 2025 na ta karon ti ari na kita subong sa bulan sang Septembre no nagapatapos ng ining katuig kag way kita kapakot no sang mahanabo pa sa sunod nga mga binulan sunod nga inadlaw kung tinakda importante lang mga kapagtuon no handa kita no sa pag sang aton kabuhi nga yara kita gyapon kay Kristo no sa pag-umpisa naton sini mga kapagtuon magapangamuyo kita makagagahom nga Dios tagiya sa ngamon walang makabuhi madamo nga salamat Ginoo nga nakapanumbalik kami sa sini nga sining nga programa diri sa Kamatuoran Pagatunan. Kabay pa Ginoo ang mga mensahe karon kag ang mga kamatuoran nanungod sa imong mga pulong amon mahangpan diri. Kag kabay pa Ginoo makatag ini sang kaayuhan sa mga nagapamati. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O sa liwat mayong adlaw sa inyo mga kapagtuon diari naman kita diri no nagapanumbalik sa pag-alagad sa inyo sa paggatag naman sang pipila ka mga butang nanungod sang kamatuoran no sang aton mahal nga Dios no sa sini nga tion aton nga pamalandungan mga kapagtuon ang ining mga nagakatabo bla sa aton diri nga pungsod diri sa Pilipinas no so makita naton karon nga hayag na ang mga tanda sang ginatawag nga pagbalik sang Ginoo hayag naman ang mga pinamatasan nga yara karon makita naton mga kulturan sa palibot kag subong man kun aton mapamalandungan ini ang ini nga mga butang nakita na ni naton mga kulturan no sa i-review naton bala ang sinulatan diri sa may Timoteo ibutang taman diri sa screen 3 ikaduhang Timoteo kapitulo 3 mabasa kita sa bersikulo 1 sa makadali. Tandai ini mangin mabudlay gid sa katapusan nga mga inadlaw. O kita nyo nanutan ra ni mga kapagtuon nga do na ara na kita sa ginatawag nga kabudlayan no ang barato sang una mahal na subong no ang mahal sang una nagmahal lagi tapat subong no kag ang problema pag diri kay atong mga ara na sa angat-angat nga mga buta mga porsyon sang ila kabuhi nagahimo sa mga butang nga nagahatag pagid tumok no sa mga abyan man naton kag mga kauturan man naton nga mga katawan diri sa aton sa syudad
nga makaangat-angat mangutani, pero itong mga nakaangat na ginapaus-us pa nila itong mga kapagtuon ng mga nagahingagaw man nga makaangat man kuntani. Inatungod mga kapagtuon sang mga ginatawag na tumambal na itong balang kaugalingon lang ang ginahuna-huna, no? Kaugalingon nga bulsa lang ang ginahuna-una. Basahon tapagid ang bersikulo 2. Kay ang mga tawo mangin maiya-iyahon, mahigugmaon sa kwarta, kita mo? Kita mo? Amo na nga uso subong mga kapagtuon, alin pa sadto ginatawag ni bilang under the table na may ara man over the table, kag may ara man nga bit the table, nga may kabit the table dala nagidya pati ang lamisa no? Naibaluan naton nga ako personally no, di ko man mambal nga perpekto gid ako, pero ang ginaalagad ko perpekto no, ang Ginoo. Pero may ara nga mga ahensya sang gobyerno naton mga kapagtuon nga hindi gid manigar nga may mga tawo gid dira mga kauturan ang yawa no. May tawo gid iya nga mambal naton nga ginambal diri sa bersikulo 2 sang ikaduhang Timoteo ay may gugmaon sang kwarta. Ti karon kung may gugmaon na sa sang kwarta, bastante na sa sang kwarta, nagatikalo na riyo nambal diri bugalon, magahambal sang malain kontra sa iya sa ila isig katawo kag sa Dios na kita mo. Ang mga tawo karon mga kapagtuon kung sino ang liderato sang aton karon nasyon diri sa Pilipinas, ginahambalan sang hindi maayo. Bisan sino man dai butang taguro nga tarpulano sa babaw dira sa pagka-presidente dira. Ang tao may ara kung may ara gid tawo nga hindi konporme sa pagdumala sang kung sino man dai butang sang Ginoo kun sang sakitaman mismo no. Ti ang tao nagakumod no, bugalon, maghambal sing malain kontra sa ilig sig kaparyo, ti amo na ni sumong no. Hindi magpati sa ilang mga ginikanan, kita mo mga cellphone karon sa mga kabataan nga ginapagamit naton sa kabataan. Dapat may ara na sang limitasyon mga kapagtuon nga ti ang mga bata hindi na magtuman sila magikanan inatungod kay nalulong na sila sa cellphone no. Ano pagid hindi mapinasalamaton ti damo ni kag hindi Dios non ti damo man ni. Sa bersikulo 3 luwas wala sila pasunaid sa ila isig katawo, wala sila luyag nga mapakigusay, kita mo kung mapamatian mo lang ang sinit hearing mga kapagtuon karon, bisan sino na lang itong mga kauturan do hindi magpaariglo no, hindi man mag-alalako sa ilang mga sala no. So ginapakalain pa nilang ibante, kita nyo nagtinudluan na man sila dito no sa sinit hearing na may mga kauturan may ginakunan pero may mga tao giman nga ayay isang yawa hindi sila gusto yung magbalik sa Ginoo no, pero basi pa lang samtang buwi pa sila mga kapagtuon, maabot man naguro ang panahon nga makainulsol man sila no. So ano pagidreo hindi sila makapugong sang ilang kaugalingon, kita mo no, hindi sila kapugong sang kaugalingon lang nga magpadamo pag isang kwarta nga tani para na sa flood control project ang inang asahi isang kwarta, ilaya mga kapagtuon ginbulsa no. So lang tao naton kung ano malambutan sang sila nga mga sayi sa mga tao nga ayon siya sang panulay mga kapagtuon no. Ano pagid mapintas no, ti damo to mga ginapamatay pagid sang iban nga mga tao di nga sa mga bulangan pag ginabla no. Kag kontra sa bisan ano nga maayo, kita mo ti amo na subong yan basta maayo ka ginapatay ka no, ginaluthang ka lang no, kaya nanindugan ka sa maayo. Hindi kaya mag-upod sa ila nga naga-under the table ka, nga may mga kickback ka daw, kaya ga-upod mo, tudason kanila, no? So, mangin traidor sila, daso-daso, kag magapadayaw sa ilang kagalingon, palabihon pa nila mga kalipay, nga iyasang kalibutan, sang sa Diyos, kita, no? No, magapakita-kita sila nga Diyos, no? Simba-simba man sila kuno abi, no? Hatag man sila sang donasyon sa simbahan, bisan ano nga simbahan na, no? Pero, ang matuod sinadagali, no? Dako yung kickback nila, oo. Likawi ang mga tao nga pareho sina, nakita nyo? Sini mga tao nga mga kapagtuon nga ginahambal sa sini nga sa diri sa katapusan nga panahon sa ikaduhang Timoteo, nagapahayag na iniya, no?
naga-exist na ini mga kapagtuon subong sa aton, hindi lang diri mga kapagtuon sa aton karon nga nasyon, kundi sa iban pa daya nga mga globally niya. No? Kaya mo ini mga kapagtuon kung hindi kita mangin matinulupang doon sini. Plan mo umid kita sini mo. Sang nagakatabo diri sa aton karon pungsod, umid kita sini. No? Di kita nawabla karon ng pagtaas ang mga balaklon naton karon, no? Sang una barato subong mahal na, no? Pero ang ginbakal mo nga habon nga 20 pesos ang una, 20 pesos man sa subong, ang kadakuon sang iya karton amo man gyapon sang sa una, pero ang uno dia gamay-gamay na lang sang sa una to nila ang ginobra. Kita mo lang ang ang ila nga pag himo sini nga sayi sang mga mambal mamanguro milagro ni o kon delikado na ni ang nagakatabo subong sa aton. So mo ini mga kapagtuon no, ang kinahanglan alert kita sini. Kag manginhog tanay kita diri hindi pa ha, kundi pagtuo kay ti nagakatabo na ini. Kay kun hindi ni matabo ang Ginoo, hindi balik mga kapagtuon. Oo, ti palipay kita sini kaya nagakatabo ini pero galang kita nga nagakabuhi pa diya karon, ti nagaantos kita sini, ti kinahanglan naton magbinatason sini mga kapagtuon. Sining mga tawo nga ayara sa insya sang yawa, no? Ara sa pagdumala sang yawa, no? Kaya ang ilaya ko galingon amo lang ilaya ginainsindi, hindi ang para sa tanan. Ini mga politiko, mga kapatron, wala ko man ginatanan, ni mga maayo dayang mga politiko. Ining mga tawo nga ara dira subong sa mga sa ahinsya sang gobyerno naton. Abot ko makita niyo man ini. Ara sa ahinsya sang gobyerno naton. Butang man kita sang pandaron taman siguro mambal ta nga pandaron taman guro ang konsensya ta, no? Makonsensya kita mga kapagtuon nga ti mga po man kamo, no? O kung mabata kamo, mga po man kamo. Ang magasunod sa inyo dira, sila naman yung mga buhi diri ti kamo, ang kit kamo naman niya maabo naman kamo pila kadlaw. Ang mapinitensya sada ang mga parente nyo nga hindi makamumabahaan kuning kaso, hindi ka mo mabutang sa mga kalamidad kuning kaso kung mag-abot ang mga kalamidad nga way taman na ginapangayo, no? So ang punyo man bala mga kabiyanan, kung makita man sa mga politiko o kung sino man dira, mga po man kamo, no? O kung may mga parente, mga pilang kadlaw nga magpinamata man, anihon man ninyo, no? Anihon man nila, no? Ang mga hinimuan ninyo nga hindi maayo, no? Nga pagsukret nyo sa mga kwarta, sang kaban, sang banwa, sang syudad, no? Natawag bala ng mga kickback, no? So maayo man may mga politiko nga way gakuha sina niya, no? May mga matuto man yung mga ahinsya sang gobyerno nga mga mababuot man, no? Way ko man ginatanan, no? Nga malayon gid. Pero may ara gid yung mga tao sang yawa, no? Nga nagapamugad sa sina nga sayo sa mga ahinsya sang gobyerno. Nga ginapigaran nila ang mga proyekto sang mga pumuluyo nga tani magmaayo man tani ang karsada, magmamayo man tani ang mga drainage system hindi magbaha diri, magmaayo man tani ang pundasyon sang mga structure nga ginaobra na sa mga skypass kung mga overpass na, no? Magmaayo man tani galing ka ginaabusaran bala, no? Ginaabusaran sang mga tao sang panulay nga palpakon ang mga obra kag wala gid gani iban ginaobra, no? So amo ini basahon naton ang Revelation chapter 11 verse 18, no? Kung lantahon naton kung ano ang dangatan sini nga sayi sa mga tawo nga nagalaglag sang duta mga kapagtuon. Ari ang barol butang ko man dira sa screen. Pahayag 11:18, puwerte gid ang kaakig sang mga tawo nga wala nagakilala sa imo. Nakita mo? Wala sang tawo, no, nga nakakilala sa Ginoo, ni mga tawo nga naghimo bala nga wala biya konsensya. Kay nag-abot na ang oras nga silutan mo sila. Ni maabot gini yang tion nga silutan gid kamo, no? Kundi kamo yung magpamati sining kamaturan. Kag ang mga patay hukman na. Tong mga patay nga maayo o kon malaot, amo na ini ang oras nga hatagan mo sing padya ang imo mga alagad.
ang mga propeta, ang imo mga katawhan, kag ang tanan nga nagatahod sa imo. No, tagaan niya sang reward ining mga tutom. Kag ang tanan nga mga nagatahod sa imo, bantog man o kun hindi, oras na nga pamatyon mo ang mga tao nga nagaguba sang kalibutan mga kapagtuon. Kita nyo? Oras na nga pamatyon mo mag-abot ining nga sahi sang adlaw mga kapagtuon, ining adlaw sang Dios, patyon gid sang Dios, no, ining tao nga nagaguba sang kalibutan, ining ang mga maayo pa nga mga duta nga ginatamnan sa mga pumuluyo naton, ginahimo subdivision, ginabakal sa mga tulisan kag ginahimo subdivision nga tani ang ini nga lugar, ang ina nga lugar nga tani hindi pa na iya mamambal naton nga landslide na landslide ina kitungod ginbakal sang isa ka manggaranon nga tulisan kag patukuran sang patukuran sang mga subdivision dira kundi nag-collapse, no, kundi damo nagkalamatay ining mga tawo nga mahilig magsukret sang mga kwarta sang pumuluyo, ang kaban sang pumuluyo amo ning matabo kun hindi na sila makakapagtuon maginulusor tuod gid, no, kag kung hindi sila magbalik sa Ginoo kag maginulsol ang matabo sa dinya pamatyon gid sila sa Ginoo mga kapagtuon. Kita ari diya amo niyang kamatuoran pagaton ano wala niya may ginalipdan diri, no, wala niya may ginalipdan diri. So amo ini mga kapagtuon nga sa aton nga pagpahayag karon medyo mainit ang aton diri nga topiko. Ina tungod mga kapagtuon hindi tayo siling nga do bulag lang tayo kag bungol nga hindi kita kakita sa sining senaryo nga nagakatabo sa aton ini mga kapangakauturan kag mga kapagtuon tanda na gid man ini nga magbalik si Kristo, no, tanda na gid man ini nga magbalik ang aton manluluwas kay nga man nagalaot ang kalibutan kag nagakatabo na gid man ini kag matabo pagid ang pinaka mga kahalanguyos nga mga hitabo sa palaabuton pagid mga kapagtuon, no, kung ang malaang kalautan nagalapaw na, no, tagalumapaw na. So kabay pa, no, nga samtang ini nagakatabo sa aton nga pungsod karon manginhugot ang aton pagtuo kay Hesus Kristo mga kauturan kag kapagtuon. Hindi kita malingkang, hindi kita magkakulba sa sini, no, kay nga man upod naton si Ginoong Hesus. Ang kinahanglan naton mga kauturan manyapon sang pangamuyo, manyaga sang pangamuyo, mamahaw sang pangamuyo, pray without ceasing, pangamuyo sa walay langan mga kapagtuon, mga kauturan. Amo lang gid ang aton isa ka mga dapat imuon sa aton nga kabuhi samtang nagapaabot kita sa pagkarehin ng Ginoong Hesus. Nagaabot sa aton ang mga kinawad-on, nagaabot sa aton ang nga may mga panimalay, may mga membro kita sa panimalay naton nga nagkalaliwa, nagkalamatay, nagaabot sa aton nga kun ina nga sahi sa mga hitabo ginapangatubang naton nagakalisod kita, no, nagakasubo kita sang tuman pero apang mga kapagtuon may paglaom kita kay Kristo, no, kung kita lang nagatuo nga si Kristo mabalik, no. Ang bugna kapitulo 22 bersikulo 12 yari karon nagakari ako sang madali sa paghatag sang balos suno sa binuhatan sang tawo. So amo ina kun ano kun maayong imo binuhatan ibalik sang Ginoo na isimo atong kabuhi nga ang kabuhi ay ining kabuhi nga ginakabuhi ta karon ini nga kabuhi mamamalatyon mapatay niya, no, pero inang kabuhi nga ihatag sang Ginoo sa aton kabuhi niya ginhawa na iya nga everlasting life wala na ginya katapusan nga kabuhi ang ginahatag sang Ginoo sa aton free lang na iya mga kapagtuon pero preparahan naton nga mangin matutom kita sa pag-alagad sa Ginoo, no, mangin matinumanon kita sa iya mga ginapangambal sa aton mga ginasugo sa aton, no. So amo ina diri lang kita kutob anay sa sunod naton nga pagkilit anay makainon-ano naman kita sa mga butang, no, nga makapauswag sa aton pagtuo kag makapautwas kita mga kapagtuon sa mga butang, no, nga nagakahinabo man sa aton utwas ta sa Ginoo kag mabasahan ta man ining mga kamaturan diri sa balaan nga kasulatan. So ako ang inyo alagad, no, Brother Gisrael kag magapangamuyo kita sa pagtakop sini makagagahom nga Dios sa sini nga aga salamat gid nga nakatuon kami sang imo kamaturan. Kabay Ginoo imo pa kamayuhon ining mga tawo nga nagahimo sang hindi maayo
kag karon Ginoo natugyan ko sila sa imo. Pakamayuaman Ginoo ang mga tawo nga nagahimo sa imo kabubuton, kag subong man pakamayuaman ini nga programa imo alagad. Nagkabay pa Ginoo sa imo pagbalik. Imo Ginoo nga saad nga ang mga matutom nga nag-aalagad sa imo may kabuhi nga walay katapusan. Kag atong mga tawo nga wala nagbaton sa imo, may ara sila nga may kalayo ka nga ginaman sa ila sa pagsunog sila kay na imo gugma Ginoo. Salamat gid sa imo kaayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat gid sa pag-upod ninyo diri sa programa Kamatuoran Pagatun-an Ministry. Inyo alagad Brother Jezreel, kag nagabilin ako sa inyo sang isa ka lambalanon nga kon ikaw lang nakabalo sang kamatuoran, hindi ka gid madayaan. God bless you.